Broadcasting Company. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Aksyon Balita Evening Edition. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 21, 2020. Ako ang inyong tag balita, Aksyon Dale Salazar. Aksyon Balita Evening Edition. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Mas sobra 600 ka mga ginhire sang Philippine Statistics Authority sa Negros Occidental nagreklamo angot sa delay nga sweldo. Probinsya nag-umpisa na sa pag-release sang 14th month pay kag 5,000 nga incentive. Sa balita national, DILG nagbano sa PNP nga tutukan ang illegal loggers kag minors sa Luzon. Senador De La Rosa kagiya bata nag-positibo sa COVID-19. Sa balita international, bata ni US President Trump nag-positibo man sa virus. Sa sports, balita Goran Dragic magapabilin sa Miami Heat. Kag sa showbiz, balita Rachel Ann Go gin-anunsyo ang iyang pagbusong. Aksyon Balita Evening Edition. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. And mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga naga-monitor via Facebook Live kag nagkalain-lain mga social media platforms ang DYEZ Action Radio Bacolod. Welcome na sa Evening Newscast, Action Balita Evening Edition, Saturday night nga edisyon. And this time, check naton ang pila ka mga ka-aksyon naton nga present karon sa atong sining nga pagpangalagad. Good evening lang kay Sir Alex Fuentes nga naka-tune in na karon sa atong sining nga Facebook Live. Araman si Ma'am Aliana Ann, good evening dira sa imo, kag kay Stephen Reynado. Si Sir Alex Fuentes, good evening sa imo Action Dale, be safe. Sige, salamat good, Sir Alex. And araman si Sir Alex Monteza, no, ang duha ka Alex nga avid listener gid, no, sang DYEZ. Thank you so much. And of course, padayon lang sa pag-comment down sa inyong mga greetings sa aton sining nga pagpangalagad karon nga Saturday evening. And dagay aton balikan, no, ang comment section sa aton sining Facebook Live. By the way, mabatian man kita sa www.actionradiobacolod.com.ph audio live streaming, and sa YouTube channel it's Action Radio Bacolod nga YouTube, and sa aton sining official Facebook page it's Action Radio Bacolod. So padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining mga greetings kay dugay-dugay aton inibalikan. Standby para sa mga balita lokal. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Evening edition. Lasay sa Sais Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ipalabot ni Task Force Kasanag akon TFK National Commander John Chong sa Philippine Statistics Authority akon PSA ang reklamo sang malapit sa 600 ka mga job order akon JO nga ginhire sang PSA Negros Occidental nga pila na kabulan nga wala ginswelduhan umpisa nga ginhire sa tung bulan sang Setyembre. Sa interview sa Action Hotline ginpahayag ni Chong nga nagpangayo sa iya sang bulig ang malapit sa 600 ka mga JOs nga ginhire sang PSA para magpatigayon sang census sa kada panimalay sa probinsya. Suro kay Chong, ginpalambot niya na sa natungdan ang mga nga reklamo sa mga JOs kag magahulat tubtob Lunes nga adlaw sang Sabata. Suno kay Chong, in kaso nga wala sang aksyon sa mabot nga Lunes nga adlaw, iya ini palambot nga reklamo sa regional office sang PSA. September 1 according sa aton nga mga complainant no at until now no wala pa sila kabaton sa ilang salary. Kulang taon pa, sobra 2 months na, lapit na 3 months nga aguni sa mga ginhard nila, no, nga GO, abi, no. Dapat yan si Task Force Kasanag National Commander John Chong. Sa dugang pang balita lokal, nabato na sa mga empleyado sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang 14th month bonus kag 5,000 nga performance enhancement incentives sa na PEI. Sulod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, ginatuna naman sang gobyerno probinsyal pag sa Provincial Legal Office ang additional bonuses nga ginahangyo sa mga empleyado ilabi na ang Collective Negotiation Agreement kon CNA bonus. Sa tiod nga maprubahan igatugyan ang CNA bonus sa sangguniang panlalawigan agud hatagan sang otoridad. Si Governor Bong Lacson nga mapermahan kag mahatag. Una dinigin anunsyo sang gobernador nga wala na sang extra bonus subong nga tuiga bango sa pag-realign sang pondo sa kampanya kontra COVID-19. Nagligad nga 2019 na 60,000 pesos ang namatod nga additional bonus sang mga capital employees. Damo na pang-release ng iban. So, damo na po napirmahan ng mga tawag sini payrolls and vouchers nga that already effectively started the releasing of our 14th month pay and 5,000 cash incentives nga additional. Dapat yan si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Ginapaabot ni Bacolod Councilor Renesito Novero nga malakip na sila regular nga sesyon sa masunod nga simanang pagtalakay sa kontrata kag sweldo sang 135 tanan ka mga casual teachers sa Bacolod City College o kon BCC. Suno kay Novero kinahanglanon sang konseho nga magpasar sing sakada solusyon nga nagahatag sang otoridad sa alkalde para sa pagperma sa mga kontrata antes man nila iniliwata nga aktuhan na para sa ratification. Suno sa konsehal, mayara na sadto sang ginaprubahan nga kontrata ang sanggunang paglungsod. Apang kinahanglanon nga ini ang pag-aamyandahan bangod sang natabo nga pagkambyo sa petsa sa pagbukas ng klase. Ini nga mga manunudlo suno pa kay Novero ang kontraktual lamang nga mga empleyado sang syudad kag nagabaton sang sweldo base sila qualification kag kadamuon sang unit nga ila ginauyatan. May kontrata na sila nga primero. So good to sang September 14. Galing, ginamendar naman to ang kontrata bangod kay ang pagsugod sa klase wala na magsugod September 14. Ang ginaprubahan naman siyang set October 5. Kinanglan ma-amendar gid ang kontrata. Dapat yan si Bacolod Councilor Renesito Novero ang chairman sang Committee on Education. Personal ginhatag ni Governor Bong Lacson ang tig 100,000 pesos nga bulig pinansyal sa 8 ka manegrense centenarian sa syudad sang Escalante, Sagay, Cadiz kag Banwas sang Manapla kag EB Magalona. Ang mga centenarian sa Musanday Adoracion Munido Josefina Gonzaga, Encarnacion Aligado Juan Jesma Lilia Jucampo, Rosario Gintalagaan Marcela Luca Reza kag Nieves Consermana. Silang ginatagan man sang Certificate of Centenarian Award sa presensya ni Provincial Social Welfare and Development Office OYC Merle Garcia, mga staff sini kag local government officials.
Sa atong 2019, 33 ka mga centenarians ay nagbaton masang tiga 100,000 pesos sa selebrasyon sang ika-121 nga 5 de Nobyembre o kon na Negros Day. Sa katapusan nga balita lokal, duha ka mga street level targets ang police station number 6 sa nadakpan sa drug bypass operation sa diniila ginausar ang pension house sa pagbaligya sa illegal nga droga. Ini ang nadiskubrihan ni Police Major Ramil Saron ng hepe sa police station number 6 kasunod sa pagkadakop kay Jasper Aldaya kag Menchian Venida Lonsay residente sang barangay 32 kag 33 diri sa Bacolod City. Na-recover kay Aldaya kag Venida ang 8,000 pesos nga balis sa ang suspected shabu. Suno kay Sarona ginagamit ni Venida kag Aldaya ang duha ka pension house malapit sa ila barangay sa pagpati nga hindi mamonitor sa kapulisan na. Suno kay Sarona nagapakilala sila ang customers ng pension house kag likom sa ihibalo sa tag-iya ginagamit nila ini nga balaligyaan kag suluyupan sa illegal nga droga. Nanawagan ng kapulisan sa matagiya sang pension house kag motel sila nasakupan nga gilayon nga mag-report sila talatapana kung may makita nga ginahimo nga kamalamalahan na. Dugang pa ni Sarona nga sarangman nga makasuhan ang tagiya sang pension house kag motel kung mapamatud-an nga maihibalo sila sa nagakatabo nga transaksyon sang illegal nga droga. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 12 Action Radio Philippines Standard Time TTX 500 capsule mga Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use?
I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin Evening edition. Las 6:18 sa Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa litali na sang balita nasyonal. Pag-alagson sang gobyerno mga illegal loggers ag miners sa pila ka lugar sa Luzon matapos ang damlaglang pagbaha nga nagluntad nga ginalantaw bangon sa environmental abuse. Sa public briefing subong nga Sabado ginpahag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya, nagmando na si Interior Secretary Eduardo Años sa Philippine National Police nga hatagan sang prioridad ang paglagas sa mga illegal loggers ag miners sa mga probinsya nga naapektuhan sang pagbaha. Lakip sa mga lugar nga pagatutukan sa kapulisan amo ang Cagayan, Isabela kag Bicol Region. Suno kay Malaya, target man sang gobyerno nga pasangkaron pa ang national tree planting kag target nga makatanom sang 200 milyones ka mga puno sa masunod nga tuig. Ang DILG ang natala naman nga magpagawa sang memorandum circular para sa lapnagon nga tree planting bilang suporta sa national greening program. Samtang ginaprubahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagtatapos sang ban sa mga healthcare workers nga magatrabaho sa luwas sang Pilipinas sa tunga sang COVID-19 pandemic. Suno kay Labor Secretary Silvestre Bello III, sarang na nga makatrabaho ang linibo ka mga nurses abroad matapos nga ginkakas na sang Presidente ang temporaryo nga suspension sang pag-deploy sa mga nurse sa iban pang medical workers. Ginpathag sang opisyal sa tuyo nga may nagakaigo nga medical professional sa Pilipinas para batuan ng COVID-19. Kapin 5,000 lamang ka mga healthcare workers ang tugutan nga makabiyahe abroad sa kada tuig. Sa dugang pang balita nasyonal, ginanunsyo ni Senador Ronald Bato de la Rosa nga nag-positibo siya sa COVID-19. Suno sa staff sang Senador OKC de la Rosa pero may ginabatsyag nga cough kag cold. Nagpositibo man sa masakit ang kamagulangan nga bata ni De La Rosa pero asymptomatic.
Suno sa senador, 4 sa ila balay ang nag-positibo sa virus kag ginalantaw. Ngayon ang nag-umpisa sa ilang helper nga nagkadto sa salon. Sa naibaluan nga si De La Rosa ang ikalimang senador nga natapikan sang virus. Una nang nag-positibo sa COVID-19 sanday Senador Juan Miguel Zubiri, Senador Aquilino Pimentel III, Sani Angara kag Ramon Bong Revilla Jr. Apang subong ang naka-recover na. Aksyon Balita Evening Edition. Action Radio Philippines, Standard Time, lasay sa 21. Detalye sang balita international, sports sa entertainment. Pagkatapos gidamang sini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Walasang kinadampingan, Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Aksyon Balita Evening Edition. Kagaron sa detalye nasang balita international, nag-positibo sa COVID-19 si Donald Trump Jr., ang anak ni US President Donald Trump. Ang bata sang presidente ang wala sang sintomas nga ginabatsyag o kung asymptomatic base man sa iyang spokesman. Sa karon ginasunod sang bata ni Trump ang tanan nga gina-recommend nga guidelines sangot sa COVID-19. Kung madumduman, una na sadto nga nag-positibo man sa COVID-19 si US President Trump sa masakita. Upod ang iasawa nga si Melania kagkaroon naka-recover na. Nag-positibo man sa virus si Andrew Giuliana, ang bata sang President's personal lawyer nga si Rudy Giuliana. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, magapabilin sa Miami Heat si Goran Dragic matapos ngaliwat nga nagperma sang kontrata. Ang deal ang nagabalor sang $37.4 million sa sulod sang 2 ka tuiga. Nalimitahan ang performance ni Dragic sa NBA Finals barok sa Los Angeles Lakers tinalikdan nga season bangod sa foot injury. Siya nakampang lamang sang 2 ka games. Suno kay Dragic, nagakalipay ni bangod magapabilin siya sa Heat Nation family kag nagpalayag nga tapuson ang trabaho nga ginsuguran. 6 na ka-season nga yara sa Heat si Dragic kag nag-average sang 16.6 points sa kada hampang. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa naman nga showbiz balita, gin-announce ni Rachel Ango kag sang yabanang si Martin Spice nga ginapaabot ang ilauna nga baby. Ginpakita sang singer ang iyang baby bump sa isa ka vlog post. Makita man sa vlog ang reaction matapos nahibaluan tinalikdan nga bulan pa sang Agosto nga nagabusong ang Pinay singer. Sunod sa mag-asawa, nahibaluan na nila ang gender sa ilang baby pero ini ang natanana nga iga-anunsyo. Sigo kag Spice ang ginkasal sang Abril tuig 2018. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. 34 days na lamang nabilin mga kaaksyon na antes ang Christmas Day kag 41 days left antes ang New Year's Day. Inyo na batihan ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Sabado, Nobyembre 21, 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,